Sa Good Vibes, manughimo sang maskara sa sulod sang 20 ka tuig nawad-an sa nga palangabuyan sang mag-igo ang pandemic. Pero bisan pa sang peak sang pandemic, wala siya nag-untat sa pag-ubra sang maskara, mangutagapati siya nga isa ka adlaw, magabalik ang Mascara Festival. May-report si Romeo Subaldo. Kung maglibot ka sa downtown sa Bacolod kag malantaw sa mga souvenirs nga maskara, agaw atensyon ining mga obra sang 60 anyos nga si Dodong Eden sa Barangay Handumanan. May mga dalag kag colorful, lain naman sang sama-sami nga makit-an naton sa higad sang dalan. Kung himutaran mo ang mga headdress ang himo sa mga ginpangpudpud nga botelya sang beer kag soft drinks, balahibos ang manok kag mga shells. Sunod sa kay Manong Dodong, sa peak sang pandemic, wala siya naguntat sa paghimo sa mga maskara kaya nagapaabot siya nga isa ka adlaw, liwat nga magabalik ang Mascara Festival. Itong COVID to, wait tayo, rasul balay eh. Magkaubran ni matama to. Isuguran mo na. Pero wala ka pa kablo kung saan mabalik ang maskara. Why? Pumabot ko yung paminsan ko sa ako niya mabalik yapon niya mo. Paabot ka ng adlaw nga balik ang maskara. Mabus lang ng isa. Oo. Mabus lang sa taas, mabaw isa. Ang higante nga maskara nagabaros ng 2,000 pesos, pwede pa maayo. Himo ini sa paper mache. May mga maskara man nga himo sa terracotta clay, kag may mga maskara nga mayara sang headdress. Antes ang pandemic, kada Mascara Festival, makaisa tub-tub 2,000 sa kada adlaw nga benta, pero subong sa pagbalik sa maskara, sa sunod pa lang sa 3 ka adlaw, naka-10 tub-tub 15,000 pesos na siya nga income. Sa pagsugot tungway pa pandemic, namintanay namon nga pizza, 3 ka adlaw. Ikaw pigaw to mo. Subong ya. Karon niya, makabinta ka ng mga kuhan, 15 di, tatlo. Katatlo ka adlaw? 15 ka bilog na 15 mil? Sa ako na brahanay mo ni sa kung... Why na, last na niya, ayaw akong maskara, last na niya, paubos. Paubos na. Wala pa kasugod. Wala pa kasugod ang island. Paubos na mo. Pero hindi man basta-basta para maka-income. Dili siya nagatulog sa higad sa karsada, humalin pa sa nagsugod ang kapistahan. Mabudlay man abi nga ibiyahe ang iya nga karito. Kung hindi maskara season, nagaprito siya sang mani kag ginalibod sa iya nga misis. Nagapadulog pa siya sa iban nga mga probinsya kag ibaligya ang maskara sa kapistahan nila. Pati kung may pista dito ka, kadto ka man to. Sa Davao, nakalusot yung Davao to. Kubra man sila nga mga mamon eh. Oo, lipay nga isara ka nga may view ang kanito, mayroong view sa Davao. Maskara imo yung ginadala? Oo. Bisan iba nga pista, maskara kinabitbit mo gyapon. Bala nila nga negros mo. Maskara mo. Mayo ba? 22 niya na ini katuig nga ginahimo, kag samtang masarangan pa ni Dodong, padayon siya nga magahimakas para makatanyag sang maduagon kag matamis ngayhom sang mga maskara.